Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang hotdog sang IBPO. Ang Kape Kag Balita! Sa liwat sa ngalan sa among Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyong mga maambo nga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. At ako naman si Police Lieutenant Maria P. Omiten. Ari kita sa adlaw nga Lunes, Agosto 23, 2021. Amon pagkadalon sa inyo ang mga accomplishments kag programa sang inyo mga Ilonggo Cops. Kadami kadamo sa mga updates sa aton nga mga accomplishments sa aton mga police stations. Sinko bala ang nanguna nga mga police stations sa isa nato nga simana nga paghataw sa pagpanakop sa mga wanted person sa pag-implementar sa aton nga mga kampanya batok illegal drugs ug illegal gambling, especially pagid ang aton nga pag-implementar sa plantikal ukon ang tukang kontra armas total. Happy Yes. viewing dira sa aton 43 ka mga police stations kag duwa ka mobile forces. Yes, At syempre kay Tatay Joe Totanes ang Kagbanguton, kay Sir Chris Totanes kag ang mga Cholos Boys. Happy viewing sa inyo. Kay Sir Luciano Abilar, Sir, good morning, good morning! Kag of course happy birthday man sa akon mga abyan kay Ma'am Florence Sibionada kag sa akon nga parente kay Queenie Chua Sorongon. Happy birthday sa inyo nga duwa. At syempre happy birthday man sa akong beautiful nga gumankon. Kay Chokchok, kay Shannon Tupas, langga happy birthday. Ali lang si Mami Ping, always kami nagapalangga gid sa imo. Kag syempre happy birthday man sa akong classmate kay PSMS Michael Kapapas, isa ka batikan nga investigador sa Rojas City. Amo man si Sir Larry Torres, isa na siya ka manugbantay dira sa isa ka resort dira man sa Ibisan Capiz. Happy birthday sa inyo. God bless. Kag gina-welcome man naton ang tatlo ka bag-o nga mga membro sa Ilonggo Cops sa ginapangunahan ni Police Executive Master Sergeant Classmate akon, Abistar, no? Manugbalik ka maging best boss ang Maasin Municipal Police Station. Kag of course sa mga asawa, so kay mga asawa, mga Piamonte, ang Piamonte couple will be joining the Ilonggo Cops starting today. Welcome guys. Welcome. Kag syempre kay Ma'am Mary Gold Clarito. Good morning Ilonggo Cops. Good morning man ma'am. Syempre ang akon dira nga mga kauturan, watching from Cainta Rizal, si Teresa na siya Dizon. At syempre si Annie Rose Tupas nga maga-birthday na siya. Wow. Sa August 27, malapit na. Si PMSG Annie Rose Tupas Pagayon. Happy birthday. Yes, dugang nga mga shout out karon sa among mga pagpanumbalik sa subong ato na umpisahan ang mga mainit nga balita nga amo natipon para sa subong nga adlaw. Okay. Yung pangunahan ina sa atong tubungan MPS, congratulations kay during sang ilang operation, sang ilang paghingiwat sa Oplantikal, may ara nga nag-surrender, may nag-turnover nga isa ka homemade 38 caliber ni siya kay PSSG Orlando Pamisaran. Syempre, ang mga panawagan naton sa Oplantikal, buot silingon ang support sang atong panawagan sa Oplantikal dira sa tubungan ging pamatian sang aton pumuloy. Congratulations sa akon dira nga classmate kay Lieutenant Salmon kag sa personal sang tubungan. Kag ginsundan nina sang Carlis MPS nakadakop sila sang top 8 most wanted person sa tung August 21 sang alas 6 ng gabi sa Sitio Danau-Danau, Barangay Gabi, Carles, Iloilo. Nadakpan ini si Rinelo Jimena E. Espinosa, 33 anyos ang edad, nga taga Barangay Gabi, Carles, Iloilo. Sa sala ni siya nga border, kag wala sang bail nga ginrekomenda para sa iya. Once again, congratulations sa Carles MPS sa pagpanguna sang ila dira nga Acting Chief of Police, Police Major Nestor Bacuya. Congratulations. Sa ako naman medyo sad ang ako nga report because nga duwa sa mga insidente sang suicide ang in-record naman sa probinsya sang Iloilo kang Sabado kag sang kahapon nga adlaw, no, 21 kag 20 anyos nga mga lalaki ang nagalutas ang ila kagabuhi. Gani padayon ang ating pagpanawagan sa ating mga kapamilya nga palihog, no, mangin sensitibo kita, mangin dapat kin kita sa pag-observe sa mga behavior, sudden change of behavior sa atong mga utod, sa atong mga kaabyanan, kay base sila naga-suppress ang depression nga mga mangintunaan sa ilang nga paglutas sa ilang mga kabuhi, no. Duwa na naman ang na-record diri sa probinsya sa Iloilo, kabay pangalan na ini madugangan pa. Okay, sa bahay naman sang Ahoy MPS pagid.
Isa pagid ka wanted person na nadakpan si Christian Canabal E. Decena, 24 anyos ang edad, nga taga Barangay 6A, Victoria City, Negros Occidental. Joint operation ini siya sa pagpanguna man dito sa Victoria CPS, led by Police Lieutenant Colonel Eduardo B. Corpus. Ang Chief of Police dito, kag kaupod si Police Major Joy Eliaga, kag si Lieutenant Laines, ang ilang Deputy Chief of Police dito, kag syempre ang aton Ahoy MPS sa pagpaguna ni Lieutenant Danilo Nuca. Sir, congratulations. Kay dadakpan ini pagbayular sang Section 73, 75, 76, kag 81 and 83 sang Ordinance providing management, conservation, and development of coastal and fisheries resources of Municipality of Ahoy. Congratulations! Kay may-ari ini siya nga 2,000 nga bail recommended para kay Christian Canabal. Kaya sa kriminal naman natin nga bahay, criminal aspect naman, may duwa naman kastabing incident nga natabo sa probinsya sa Iloilo dito sa Ahoy. Kag may ara man dito sa Dumangas, no? Sang natabo ini siya tanan sang Sabado sang nga adlaw, kag gani ginakasubogin naton diri ang mga isa diri ka biktima na dula ang isang kabuhi. Kag maayo lang kay maabtik ka magresponde ang atong kapulisan, gani na aresto man ini mga suspitsado sa siling mga bunanay, no? Kag may ara 4 ka maisidente sa mga tapungulay, tatlo ka insidente sa tapungulay nga natabo man sa probinsya sa Iloilo. Siguro ang ako mambal diri is likawan naton ang hagad-hagaw, ang hagad makipag-impose sa ibang tao, kag maginistoryahanay. Maayo lang kay hindi pakyaw ugas ang topic sini nga rason sa pagbunanay kag isang pagtapungulay. Okay. Congratulations diri naman sa Batad MPS, 4 ka wanted person ang nadakpan sa pagbayular sining Section 77 of PD 705 as amended sang 7 RA 67161. Ano ini? Amo ini siya ang Forestry Reform Code of the Philippines. 4 ini ka persona, ini si Zari Aribal E. de la Cruz, si Jonald Ariba E. Alava, si Alan Laguda E. Diaz, kag si Mabini Morales Jr. Ini sila may 60,000 pesos nga bail recommended para sa ila. Once again, congratulations. Nag-aarangkada ang aton Batad MPS. Siyempre sa pagpanguna sang ila dira OIC nga si Lieutenant Maria Rosela Buenvenida. Kay siyempre kaupod sang iyang Chief of Deputy dira nga si Lieutenant Richard Ado. Congratulations sa inyo. Yes, no? Kaga duwa magaling kita ka mga hacking incident, no? Ay isa lang. Duwa ka hacking incident kang sang Sabado natabo ini sa San Rafael kag sa sa San Rafael duwa ka hacking incident ang natabo. Kaga mo na gani, no? Ang kung pwede pa lang wala sa mga essential nga mga transaction palihog mag para muyong kamo sa inyo panimalay, hindi ka mo mangita away sa guwa sa inyo nga mga ogsaran, ha? So sa aton dira nga San Rafael MPS, congratulations man sa inyo maabtik na pag responde agod nga ma-arrest ining mga suspetsado sa sining duha ka hacking incident nga natabo dira sa barangay Ilong Bukid, San Rafael, Iloilo sang Sabado sang hapon. Congratulations. Congratulations. So sa Banating PS naman, isa pagid ka 1 unit homemade nga 12 gauge shotgun ang gin-turn over dito. So congratulations kay Lieutenant Randy Lambungan dito sa Banati MPS. Okay. Sa Leon MPS naman, isa rin man ka class nga example sa ning pagpatuyang bala nga pag-drive sa mga tricycle, no? Kag motorcycle. May ara naman dito kita insidente gani nga gina-remind nato ng ato mga motorista, especially sa subong nga nagaulan-ulan kung kaisa madanlog ang dalanon, palihog maghalong gid kag maayo nga ini nga nga mga biktima wala kag ang suspetsado wala man na no. Pero ang sakit dire because nga ang isa sa mga rason nga nakita sa ato mga investigador nga ining mga suspetsado ara sa ginatawag nga impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. So bawal-bawal, pwede ang mag-inom sa subong MSQ pero bawal ani maglagaw kon kamuhubog. Ang oras alas 9:29 na sang aga. Happy watching dira kay Sir Romel Dilag. Good morning guys, kapi kag balita. Stay safe always. God bless your program. Thank you so much Sir Romel. Kay Sir Carl Colasyon, good morning mga ma'ams and sir. Pa-shout out kay PSI Sigma Phi Fraternity and Sorority. Mega shout out dira sir sa inyo Carl Colasyon. Syempre ang ato technical
support dira si Erwin. Oh, very PCBL good. Erwin Magarson. Ginainita na. Kasig lang ne. At kay siyempre kay Sir Pau Pau Catedrilla. Good morning, ma'am and sir. Shout out dira. Wow, siyempre sa KK Dot Kalinog. To all Sir Albert Noy Loreno and to all PNP Kalinog. Keep safe everyone. Mega Kailangan mega may shout very out dira sa active. mga KK Dot nato, Very no? active ang mga kikidat naton. Kag gina-congratulate nato ang ating nga kikidat dira sa Zaraga nga nag second place no sa national level sa filmmaking competition. Congratulations, Congratulations. sa Zaraga Municipal Police Station kag sa kikidat chapter dira nga ginatagaan yung Bugal ang probinsya sang Iloilo. Iloilo, hindi lang probinsya sa Iloilo kundi bilog nga Region 6 kay kamo nag number 2 sa bilog nga Pilipinas. Yes, kay syempre kay Sir Thor M. Ancuna. Good morning, mayong aga man sa imo. Very good. Isa itong pagpadayon sa Limere MPS, nakadakop man sila sa August 21, alas 11:30 dito sa Barangay San Roque, San Miguel, Surigao del Sur. Isa ka wanted person nga si Rogelio Torre Estacion alias Bitik, 32 anyos ang edad. Sasala ni siya nga 2 counts of rape by carnal knowledge in relation to RA 7610. Siyempre, wala ini sang bail nga ginrekomenda para sa iya. Ginsundan man ina sa NYMPS, isa man ka loose firearm ang gin-turnover, isa ka homemade 38 caliber revolver dito sa Haniway MPS. Once again, congratulations dira kay Police Major Eliazar A. Climacosa kag sa personnel sang Haniway MPS. Siyempre, sa Balasan MPS pagid isa man ka wanted person ang nadakpan sa tung August 21 alas 2:15 ini dito sa Barangay Salvacion, Balasan, Iloilo. Nadakpan ini si Marlito Lenciano A. Bernales, may asawa, 39 anyos ang edad, nga taga Barangay Salvacion, Balasan, Iloilo. Nadakpan ini siya sa sala nga pagbayular sang Section 77 of the RPC or ining nga gingambal naton nga Forestry Code of the Philippines. May 60,000 pesos nga bail recommended para sa iya. Hindi man magpabilin ini si Alimodjan MPS kay nakadakop man sila sa tung August 21 alas 12:30 sang udto sa Barangay Hinimoy, Alimodjan, Iloilo. Inadakpa naman iniya si Hiner Calambro Canto Mayor, 28 anyos ang edad, nga taga Barangay Umingan, Alimodjan, Iloilo. Sasala naman ini siya nga robbery with violence against or intimidation of persons of Republic Act of RPC Article 294. Pag may-ari ini siya nga 100,000 nga bail recommended para sa iya. Kadamo. Oh, kadamo. Very good, very good. Very good. Si Alimodjan pagid, isa pagid ka surrendered hand grenade ang nadakpan sang ila pag-campaign sining ginatawag naton nga oplantikal or inang tukhang kontra armas luthang. Congratulations kay Police Major Domingo dira sa Limudan kag bilog nga mga personnel dira, no? Yes. Asa subong gali ang nagakapot dira is si Police Lieutenant Ryan Orleans. Na-lift na siya Na-lift kay na. nagbalik na Congratulations sila. kid sa team ni Police Lieutenant Ryan Orleans nga nag-temporary augment under sang ang Alimujan MPS nato na ara sa ginatawag nga strict quarantine. Okay. Yes. Congratulations kay Sir Ryan. Congratulations. Sa Kalinog MPS, isa pagid ka wanted person ang nadakpan sa tung Agosto 21 alas 6 sang aga sa Barangay Alibunan, Kalinog, Iloilo. Nadakpan ining si Romeo Pedregosa A. Silva, 37 anyos ang edad, nga taga Barangay Alibunan, Kalinog, Iloilo. Sa sala naman ini siya nga frustrated murder pag may 200,000 nga bail recommended para sa iya. Once again, dila sa Kalinog MPS, syempre sa pagpanguna sang ila nga very active man nga Acting Chief of Police, si Police Captain Daje B. De Lima. Sir, congratulations sa inyo. Wow, kadamo-damo. Yes, kagahapon dito sa Batad MPS, isa pagid kalos firearm ang turnover dito sa aton Batad MPS. Isa ni siya ka Unit Taurus 9mm pistol with serial number. Kay ini siya subject for renewal na siya. Gin-deposit lang ini sa aton Batad MPS. Congratulations. Siyempre ang aton tubungan MPS, despite nga wala sila sang naaresto, may ara sila ginpatigayon nga illegal gambling operation dito sa isa ka balay
ang nagahampang sang play sang billiard bala galing kay pag-abot sang aton kapulisan syempre wala na didto nadakpan ining mga nagahampang didto ma-update man Pero sila, nami no? balanda ma'am ang nami nga story because nga inang pag-detect sa atong kapulisan dira based man sa information sa isa ka pumulo sa sinang barangay nga kung sa din may ara nagatumpok nga mga individual dira nga nagapang sang billiard. Just so happen siguro nga mas maabtik man nakatiktik ining mga players nga ini, oy, mga iho, hindi na ya para sa pulis. Hindi ang pulis ang dapat nyo kahadlokan sa bandang abagay. Kahadlokan nyo nga ma-COVID ka mo. Ang pulis nakakadto dira ga-responde para lang tani nga masita ka mo kag mahambalan ka mo nga hindi na inyo pag-obrahon because never man kami nagkulang sa pag-remind sa inyo nga dapat hindi anay magtipon-tipon para ma-prevent naton ining COVID-19. Mga super spreader activity, likawan-likawan anay naton. Okay? Dito man sa Ahoy MPS, isa man nga gin-surrender dito nga explosive, dito sang isa ka barangay official. Very Surrender good. isa ka one hand grenade fragmentation gin-surrender ini sa aton nga OIC dito kay Lieutenant Danilo Nuca. Sir, congratulations. That is very Sa important, Ahoy. Ma'am Pingping, ilang pag-turnover sa mga pila naton ka mga kauturan nga naghupot sini sa mga hand grenade. Just imagine ako may ara ka mo ginhoplas na. It's very dangerous kay ining mga fragmentation grenade. The moment ka makuha ng safety pin niya, mas damo na siya sang mas maigo, no? Mas dangerous siya. It could be the whole family ang mga affected sina. Gani, please avoid keeping all this device na pwede nga makahalit sa inyong pamilya. Yes. So, dito man sa San Enrique, isa man ka surrendered lost firearm ang surrender ni Reynold Palomar sang iya 38 nga kalibre 38 nga arma. So congratulations dito sa San Enrique sa inyo pagpamati sa panawagan sa atong kapulisan sining inapatigay nga Oplantical. Very good. Dito man sa Dingle, isa man ka most wanted person ang nadakpan sang August 22 kahapon around 5:20 ni siya dito sa barangay Kamambugan, Dingle, Iloilo. Nadakpan ining si Leslie Haruda Iperes, 40 anyos ang edad, may asawa nga taga barangay Kali, Dumangas, Iloilo. Sa salain siya nga frustrated murder kag may 200,000 nga bail recommended para sa iya. Ang Yes. aton ba natin MPS, congratulations man isa ka bypass operation ang ginpatigayon kung sa diin nadakpan ini si Johnny Franz Antonio Jr. Rifalbor, 40 anyos ang edad, may asawa nga taga barangay Alakyagan, Banati, Iloilo. Isa naman ni siya nga ginapatihan nga one small sealed transparent kag ginapatihan nga shabu. Ini siya ginpadala na sa aton crime laboratory para i-examine. Congratulations kay ining aton nga suspetsadong nga si Mr. Antonio magapangatubang sa pagbayular sang RA 9165. Congratulations dira sa aton Banati MPS, syempre sa pagpanguna dira sang ila dira nga Chief of Police nga si Lieutenant Lambungan, Randy Lambungan. Sir, congratulations. Sa bahay naman pag isang instansya, grabe ang 5th district, no? Isa ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 8:30 kagabi sa barangay Lombia, Estancia, Iloilo. Nadakpan ining si Glenn Mijares, AP Liena, 21 anyos ang edad, single ni siya. Kaya nga taga barangay Lombia, Estancia, Iloilo. Sa direct assault naman ini siya kag may-ari nga 36,000 nga bail recommended para sa iya. Wow, congratulations, kid. No, kung nakita ninyo, kadamo-damo sa mga accomplishments ng aton mga police stations, sinobala sa isa ka semana ngayon ang nagapanguna sa aton nga mga major accomplishments diri sa probinsya sa Iloilo. Here they are, ang aton nga top 3! Yay! Ang top 3 nato nga police station sa aton nga law enforcement operations, nagpanguna diri ang Ahoy Municipal Police Station. Yay, Congratulations kay congratulations. Sir Noka. Sir Noka, no? Ang aton nga Chief of Police. Kagangaton naman nga second place. Dito magyapon. Dito man yapon sa Norte. Aha. Ang aton nga Barotac Nuevo Nuevo Municipal Police Station. Congratulations kay Police Major Rowena Hobero, ang nagaisahan nga babae nga Chief of Police ka sa subong ara sa top 3. Kag of course sa top 3 naton dito gyapon ubos ang Norte nga bahin ha. Ara naman ang
Concepcion Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Major Ronnie Brillo. Yes, sir. Congratulations. Sa aking top 3 sa aton nga performance list subong sa performance monitoring naton, amo ni ang Ahoy Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Captain Noca, sa Barotac Nuevo ni Police Major Rowena Hobero, kag sa Concepcion ni Police Major Ronnie Brillo. Congratulations diri. Gamay na lang ni kasi Sir Lipsya, kag ang at nga batad. They are in the ano ma'am, Top fifth five. top 5 sila. Kag ang aton nga top 1 2 3 4 5 6 for performing. Hindi lang ko lang nawagon. Hindi ko lang pang nawagon. One thing siguro ma'am, ining anong bala nga sa idalom ni in fairness sa ina, because one is they are already drug cleared. Damo ni sila mga cleared nga status inamin ani kapis po sa ilang nga area, so do not expect them nga mag-deliver sa sining mga gid no. Kay almost nasipot na nila ang ilang nga mga wanted persons. Pero may iban man ni sila yung Mga law activities. enforcement operations kay peculiarity gani according sa aton Oo. nga provincial director, peculiarity ang situation sa kada municipality. Like for example, diri ang Santa Barbara, no, wala na diri sa subong sa bottom 6. It is because ang Santa Barbara recently lang na-declared nga drug-free municipality. Congratulations, no? Amo na nga, you will never expect them. But of course, kabalo kita, si Police Major Raymond Siloso is very active in monitoring to ensure nga ang Santa Barbara hindi mapinitiliwat sang ining mga nag-attempt nga magbaligya naman sa illegal nga droga or magagamit sa illegal nga droga dira sa Banwa sa Santa Barbara. Congratulations kay Ma'am Serena Joso nga very active ang iyang coordination with the barangay Badak, with the Badak, para lang ma-monitor nga wala na gid sa mag-record dira nga mga illegal activities related to drugs sa Banwa sang Santa Barbara. Congratulations gid sa inyo. Siyempre, diri sa aton sa pagbirada sang aton isa ka semana, may ara kita 68 gid tanan nga nadakpan nga most wanted person. Congratulations. Kag ano diri ma'am ang may isa diri nga nadakpan kita sa pagi sa pag-apply sang search warrants, na-recover ang loose firearms, pero nami man diri because 31 sa aton mga kauturan ang nag-surrender, nagsabat sa aton nga oplantikal ang mag-surrender sa ilang mga loose firearms or mga firearms with expired licenses. Congratulations sa inyo tanan-tanan, no? Kag nakita naton diri ang hataw sa aton nga mga kapulisan sa bilog nga semana because nagtotal sa 783 ka mga checkpoint operations, random checkpoint operations nga nagresulta ini siya sa pagkasita, pagkadakop sa pila ka mga nagka-transport sang illegal nga quarry or quarry materials nga wala sa nagkakaiko nga mga papilis. Congratulations sa inyo tanan-tanan, especially sa Zaraga nga nagiging number 1 sa sini nga pag-implementa sa Provincial Ordinance 2017-145. No, So, congratulations. please, padayon sa atong mga pumuluyong Ilonggo, padayon nyo lang at tagaan sa impormasyon ining atong kapulisan kay it's a shared responsibility. Yes. Diba? Dako gid nga bulig nga makahatag sang madako man nga accomplishment ining mga Ilonggo Cups naton. The moment nga maghatag ka mo sang impormasyon, i-consider namon ini confidential. Don't forget lang pwede nyo kami i-PM sa atong 43 ka mga police station, may mga hotline man kita dira. Rest assured nga hindi namon pag-isugid, i-consider namon confidential ang inyong mga ngalan. Yes, alas 9, alas 9:43 na sang aga, kaga happy watching gid sa aton nga mga maukod nga sumulunod dire sa mga top fans naton kay Romel Dilag, Car Colacion, Erwin Magarso, Pau Catedrilla, kag ang aton nga 43 ka mga police stations nga nagaupod sa aton, no? Amazing because nga damo-damo sa nagatan-aw diri sa aton nga wala na nag-comment, pero ini sila gali memorize na nila pati ang ating greetings nga good morning, good morning, good morning. Thank you so much gid. Of course aton kapdanan dira kay kay Ridan Octaviano ang aton dira nga sa Dilo section naton. Kag ang aton nga mga provincial staff diri nga maukod gid nga naga-monitor kag naga-mentor sa aton mga police station ali sa aton nga Parmo kay Police Lieutenant Colonel Elsa Cunlo, sa aton nga S2 or R2 kay Police Lieutenant Colonel Jervinson Moyo, sa aton nga R3 Police Lieutenant Colonel Rex Langkay, sa aton nga supply dira kay Police Major Sheila Albances, sa aton nga Picadu kay Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalo, sa aton nga PIDMU kay Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren, sa aton dira nga Finance kay Lieutenant Juliet Sikil, Police Lieutenant BFO.
Brief of Officer. budget and fiscal officer because we have also the finance PCO kay Ma'am Tintin. Good morning, good morning. Kag of course, sa aton dala ka WCPD kay Police Major Lisa Nofuente. Kasi pagid, may nalipatan ako. Of course, sa aton nga PESPO kay Police Executive Master Sergeant Magalyon, no? Magalyon. Sir, good morning sa inyo. Ang atong second Iloilo PMFC, good morning man sa inyo. Watching ko no ang IPMFC family, sir. Thank you so much. I-share nyo ang atong nga video kay base sa katapusan sa ma-inspired ako kung namin ang akong nga pamatsyagan. Mag-render ako sa inyo sa isa ka ambahanon para sa inyo tanan-tanan. Wow. Excited, Sir. Siyempre si tatay, si PEMS, Lauron, si tatay Nunong, and really good morning, ma'am and sir. Siyempre, ara, nagpamatigid ang PCR Conception. Bo, congratulations. Nag-top 3 gid ka mo. Congratulations. Watching ko na sila. Thank you so much gid sa inyo tanan-tanan dira. Please, don't forget to share our live. Request ka mo dira kung ano gusto nyo i-perform ko sa bunga kanta para before kami mag-end sa buong, i-render ko yun na. At siya nga mga technical staff to hindi magpati, no? Kay Staff Sergeant Geraldine Magbanwa, kay Police Corporal Erwin Magarso, kay Patrolwoman Maria Lorly Biboso Boso Lumawa, Lumawan. kay of course kay Patrolwoman Richie Haujan, no? Richie May Haujan. Good morning, good. Kaga sa aton dira kay nga nagapa-remind sa aton nga dapat i-shout out kisa permi kay Police Corporal Staff Sergeant to be Sheila Joy Amar. Dira sa vaccination. Aton nga nurse. Vaccinator. Dira sa subong sa Campo Delgado nga nagabulig sa rollout sa vaccination para sa aton mga kapulisan, no. Good news gasaka ang numero sa mga pulis naton nga na vaccinated na. Gani sa aton mga pumuluyo, kung may schedule sa inyo nga mga areas for vaccination, please don't delay. Kung nara ka mo sa listahan, mag-report ka mo kag samtang dito sa vaccination area, of course, observe ang mga proper protocols kay ining even ang mga AX nga ni subong distribution sa AX gina-considered nga super spreader kay nung nagsaka ang numero tungkol sa damo-damo nga mga nga nagakumpul-kumpul nga mga tao da pala nagatipon-tipon during the AX na, no. While you are excited to get ang financial support from the government, please also don't forget nga dapat nyo mag-observe sa mga basic health protocols. May ara ka mga muni, very good na. Alcohol. Pag syempre, ang inyo ba lang nga paggamit ng face mask, hindi nga basta nakagamit lang kamo. Tabunan gidang ilong kagambaba. Kami sa among program wala kami kagamit ay para mapaabot namon sa inyo kung ano ang klaro ang ato nga mga balita. Kag sa subong, medyo mainit ang panahon ng pingping. I think you have to take the opportunity. Ara bala sa nag-stay at home. Yes. Agwa ka mo bisan 15 minutes lang magpainit ka mo, no. Ako kabagay. Sanitize nyo inyong lawas sang init sang adlaw kay luwas kay na siya sanitizer, ina siya magahatag man sa aton sang vitamin D. Agad pa mo gastos ang vitamin D kung may ara man lang ka mo makuha sa adlaw, di ba? So, pero again, hindi enough abi ang vitamin D nga makuha sa adlaw, Ma'am Pingping. So dapat magita sa supplement para sa makaangkong kita sa enough nga vitamin D nga kinahanglan sa aton lawas, especially nga sa subong ang mga vitamin C hindi lang pwede nato makuha sa mga tanom because nga mahal man natin. Yes. So we can supplement lang biskan every other day lang maka-vitamins ka mo to augment lang sa inyong immune system. Yes. Kaya happy watching man da sa atong kaptanan kay Catherine Adorador Latua. Good morning sa inyo. Thank you so much guys sa amon nga mga viewers from Antique, from amon viewers sa Linda sa Aklan, sa Negros, sa even sa Camp Crame kay Police Brigadier General Harris Fama, kay Dimple nga permila nagapamati dira sa PNP Training Service, feel at home gate ang aton mga Ilonggos ng Pingping kung makapatid sila sa kapikag balita. Kag sa aton mga OFW kay Jeronimo Lapianta sa New York, kay Milagros Pumarin dira sa Singapore, kay Nova Sumagay sa Importante dira sa Saudi Arabia. So, Kay Michelle Almohendra watching from Chile. Yes, kay biskan na hindi sila makaabot sa atong live ng Pingping, they always review our videos kay gina-share nila sa mga OFW dira. So sa inyo tanan nga mga Ilonggos nga sa guwa sang pungsod, you can always request us to do something for your family, ha. PM lang, message lang. Because ang mando sa ating provincial director ni Police Colonel Gilbert Guerrero nga dapat i-respond appropriately ining mga OFW nato nga may ginahingyo nga malabot ang ilang mga pamilya. The moment ba lang nga nag-worry ka mo basi nga natabo sila dire nga way sila ka chat, way ka sila ka text, no? Basi ba lang ilang antina sa ilang internet dito na mahina or na
anan sang kahoy. So pwede naman i-check in na, just PM us if you have request, give us the details Yes. para mabisitahan sa among 43 ka mga police station ang inyo mga pamilya dire para lain abi ang feeling kung you are sure nga ano nga Na okay ang pamilya mo. pamilya mo. Again, happy birthday kid sa akong mga abyan kay Ma'am Florence Sibionada dira sa Dulunan, Iloilo City, kag of course kay sa akong nga parente kay Queenie Chua Surungon dira sa Hacienda Fest sa Banwasang Zaraga. Kag sa akong gali nga gwapa-gwapa gid nga hinablos kay Nining Kia, get well soon, be strong, God will heal you. Yeah. Speaking sa gilablos, happy birthday baby Chok Chok, dalaga na gift. Langga, happy birthday gid ha. Yes. Dason lang ang gift ni Ma'am Ping, okay? Happy birthday man kay classmate, syempre, PSMS Michael Kapapas, kag kay Sir Larry Torres. Congratulations kay despite bala sining gakatabo, no? Ang aton nga mga Ilonggo, kanami isang ilang nga ginghatag nga mga accomplishments sa ini nga semana. Kag kanami man sang performance ang Yes. ating pambansang kamao kay Manny Pacquiao. Yes. So, Despite the defeat, I'm still proud of you, Yes, sir, Senator we Manny are proud Pacquiao, of you. our pambansang kamao. Thank you Bakon for mo, hindi na yan, hindi Basta, sa tanan basta. nakatapos sa 12 rounds. kay nakadlaw ko gani Congratulations. mapingping because nga while nagdaog si Ugas, he deserves it if he wins, no, according sa mga judges naton. Pero naluoy ko sa iya bala sa mga bukol niya. Doon nagkulupos kasi yung ulo sa kang bakol ni Manny Oo. Pacquiao. Si Hindi Manny man Pacquiao. basta-basta. Si Manny Pacquiao, si Senator Manny Pacquiao ya. Okay nagyawa yan na nawong pero si Ugas siyang bukol niya nagkukid sa nagkupos gid rin niya. Tanaw bala sa mga pictures niya. Hindi makumakadlaw no kay kalaway mga kadlaw kita pero hindi ko likawan ang mahambot. Good fight gid Hindi siya. man basta-basta ang aton nga pambansang kamao. Sir, What I may- love about Manny Pacquiao is that very humble. What I mean is when it was declared nga he was defeated, just imagine he did his best. When nakita tamaan nga namin sa performance niya, kag he was so humble enough to say sorry and Ugani. nag-apology pa siya. Sir, no need to say Oo, sorry. no need to say Kay sorry. ang imo sir gihata nga dungog sa aton nga bansa is hindi makuno wala pa gid sir may nakailog sa inyo Ay, nga correct. 8th World Division, no? Yan. Siguro in our lifetime basta dito na makita nga may mag 8-time division champion Yes. pa. So, sir, pero wala kami sir kapati, Oo. hindi pa knowing you sir, ma-fight ka pa ya mo, Oo. ma-fight pa niya si Sir Manny. Kag sa aton mga kauturan siguro, let us not forget nga despite man sa mga iba niya ninyo nga mga issues against sa aton nga senador, let us never forget Yes. nga si Manny Pacquiao, ang pambansang kamao, has really bring pride, so much pride for the Filipinos, no? Nasakitan ko lang di kay damo abi nga comment, nga intrahan yung politics na yang hampang, no? Let's be always objective when it comes to making comments sa sining mga bagay-bagay. Kita mismo gisagay ka sakit buot naton kung ano bala na kung malipatan sang kadamaan ang mga maayo nato nga binuhatan because do natural na gid man nga ang isang kagamay nga sala dula na niya ang Dula dako na na, oo. nga imo na binuhatan. Let us please have a paradigm shift. Let us check our mindset. Let us always give value sa inyong mga maayong butang nga ginobra sa isig katao naton para sa aton man ha. So again, Manny Pacquiao, in behalf of the Ilonggo Cups, Yes, sir. 100% kami nga nagapamangin mulahan sa imo sa naming nga performance. Ginlingaw mo ang bilog nga kalibutan sa inyong nga performance ni Ugas, no? Kag kay Ugas man sa nga Congratulations, Mexico also, siya, ano siya? Puerto Rican. Yan, Alala hindi ko ako ko sure. Basta kay Ugas ang ato niya. Cuba. From Cuba. From Cuba siya. Yeah. From Cuba siya, pero before siya kay Manny Pacquiao kag kay Ugas nga hampang balaan, maging patulog yung Pilipino naton nga sino ganito? Huwag ka mo na balita. Oo, may isa kita ka Filipino boxer man. Yung patulog niya gid isa ka Cuban boxer man, no? So hindi history na mo. Letter M to yung pamilya. Magsan. Oo. Basta. Sorry, ginahan hindi naman nadumduman. Oo. Pero again, sa isa nato ka Filipino nga Boxer. na-defend man ang iyang belt. Congratulations man sa inyo, tanan-tanan. Kag sa ato mga pamuluyo, we are reminding you, we are still under MECQ or Modified Enhanced Community Quarantine. Wala sa dine-in, take out, kag delivery lang ang pwede sa mga restaurant naton. 30% na sa aton yung mga ano yung tawag ni? Religious services. 5 days lang para sa mga lamay naton sa Iloilo City gali if you are planning to go to Iloilo City.
8 o'clock to 4 o'clock lang curfew earlier today, Earlier starting sila. today, earlier. Tungkol man nila sa mga measures ni Mayor Jer Trias nga stop ang padayong pagsaka sa COVID-19. Of course, si Governor Toto Defensor nag-remind gid sa ato ng mga pumuluyo nga intindihon ninyo ang ginapatuman niya or ginapatuman niya nga containment sa mga barangay. Kung na-identify ang barangay nga damos ang positive, i-strengthen ang measures nila instead nga maapektuhan ang bilog nga banwa. No, that would be favorable to all of us. Kay kung magdako ang numero sa COVID-19 sa banwa kag bilog nga banwa gid i-close, i-quarantine, no, what Mas expectuhon damo ang affected, no, pero kanami sang ideya ni Governor Tuto nga i-focus na sa barangay o sitio ang pag-contain sa paglaptas sa COVID-19 samtang ginahiwat ang contact tracing nato, no. Kag again ang basic gid, no, mapiot ang panahon, damo sa nadulaan sa trabaho gani sa ato mga pumuluyo, no, arang mag-innovate kita. Let us make use of our time when we are at home. Dapat siguro mag-aaragad kita gardening. Siguro kung ito man yung handom ang amon nga ito man ninyong amon nga pabay, panganawagan amon mga previous months regarding sa pagtanom sang okra, pagtanom sa subong siguro. Subong naka-harvest na kamo. Bali subong napadalan nyo na di kami para i-showcase diri sa Kapikag Balita, proof that indeed our suggestions make impact sa inyong mga pangabuhi. Pero no? it's not too late pa kay It's not too late. tumutingulan na. Diba, Lemery MPS pananom-tanom na kamuda kay maano kami, malay nyo maano kami ma-inspection. Kay Sir Jefferson A. Glory, happy watching sir. Good morning man sa inyo. Again, congratulations, Ged. Thank you so much for coming. Congratulations for coming, for joining us. Ang tatlo natin kabag-o nga mga kaupdanan diri sa Iloilo Police Provincial Office kay Police Executive Master Sergeant Apistar from Iloilo City, nag-transfer sa diri. Wow. Kay ano pa gid sa mag-asawa nga mga Piamonte nga diri subong na assign sa Pasig. provincial headquarters and they will be reassigned slated for Pasig City. Yeah. For Pasig City, welcome. Kakabay pa nga you will live up to the expectations of the Ilonggo Cups nga inyo gid mga masaligay, no? Of course, inaamuyad to ang mga balita kag impormasyon nga amo natipon para sa subong nga adlaw. Nalipay kami sa inyo padayong nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishment sa inyo mga Ilonggo Cups. Padayon lang sa pagsuporta sa new big hits ng Police Regional Office 6, ang hatduo sang IPPO, ang Kape kag Balita. Sa liwat sa ngalan sang amon Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyo nga mga maambong nga Ilonggo Cups. Police Senior Master Sergeant Francisco Litor Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Feonitin. Inyo, Mas masaligan. saligan.